karon mayugit nga adlaw sa inyong tanan. Sa siningit yon nagapasalamat din kita sa Ginoo. Din kita makaugdanay kag makapadayon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios nga makita sa binuhatan o kon Acts kapitulo 6 kag magasugod lamang ako basa sa bersikulo 3 pakadto sa 7. Kag ang pulong sa Dios nagahambal sa subong sini, gani mga utod, magpili kamo sang 7 ka mga tao nga naibaloan ninyo nga napun-an sang Espiritu Santo kag kaalam. Kag sila ang aton padumalahon sini nga mga butang. Kag kami amon magagamit sang bug-os namon nga tion sa pagpangamuyo kag sa pagwali. Naluyagan nila tanan ang ginsiling sang mga apostoles. Gani ginpili nila si Esteban, isa ka tawo nga puno sang pagtuo kag sang Espiritu Santo. Kag sanday Filipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, kag si Nicolas nga taga Antioquia, isa ka hintil nga converter sa pagkahudiyo. Gindala sila sa tubangan sa mga apostoles nga nagpangamuyo kag nagtungtong sang ila mga kamot sa ila. Gani nagpadayon ang paglapnag sang pulong sang Dios, ang mga gintuton-an sa Jerusalem nagdamo kag madamo nga mga pari ang nagbaton sini nga pagtuo. Ini amo ang pulong sang Dios. Kagaton suliton diri ang mga kamutuoran nga ginhambal. Pero aton anay tan-awon ang historical background sining text nga aton ginbasa. Ang sa likod sini nga sugilanon, ang mga Kristohanon, ang mga tumuloon ni Kristo didto sa Jerusalem, madasig ang ila nga pagdamo. Pero sa ila nga pagdamo, may araman nga problema nga nagsulod. Ang problema nila amo ini, nga kadamo sa mga tigulang nga nahimo man nga sumulunod ni Kristo, kag ini nga mga tigulang kinahanglan sila nga buligan kay hindi sila mabuhi sa ilang kaugalingon kay mga tigulang na sila kag hindi na sila makaobra. So ang ginhimo sang grupo amo nga nagtipon sila sang kwarta para nga ibulig sini nga mga tigulang nga mabuhi sila kag makakaon sila sa insakto. Pero ang problem amo ini nga may mga katigulangan nga nagreklamo nga ang ginahatag ila sa ila jutay lang. Pero ang ibad nga mga katigulangan madamo ang rasyon o kon pagkaon nga ginahatag sa ila. So may duwa ka grupo dire. Kung aton tan-awon, may grupo sa mga tigulang nga ang ila hinambalan Grigo. Ini mga tigulang nga inang hinambalan Grigo, kulang ang rasyon nga ginahatag sa ila. Pero sa biyak nga bahin, ang mga tigulang nga ilang hinambalan Hebro, na madamo ang ginahatag sa ila. So may ara nga problema. Agud masolbar ang problema, ang 12 ka mga apostoles nagpatawag sa meeting. Ang tanan nga tumuloo didto nag-attend sa meeting kag ginhambalan ini nga problema agud masolbar. Ang siling sa mga apostoles sa mga sumulunod ni Kristo amo ini. Siling nila, magpili kamo sang bali 7 ka mga tao
nga magaalagad sa sining aton mga katigulangan. Agod nga mahatagan sila sang patas nga pagkaon, sang insakto, tanan sila dapat pantay-pantay, wala sing pinalabi. Kag nagsuggest sila nga ang pilion nga mga tao amo ini ang masunod. Okay, aton ini tanawon kung ano nga sahi sa mga tao ang dapat nga pilion. Aton ini basa, sulito lang naton, ang pilion nga mga tao agod nga mag-aalagad sa mga katigulangan paagi sa paghatag sa ila sang insakto nga pagkaon amo ini. Una, ang tao nga puno sang balaan nga espiritu. Amo ini ang tao nga kontrolado sang balaan nga espiritu sang Dios, puno sang balaan nga espiritu. Kung sa mga balay pa okyupado ang amo nga balay, wala na sang kwarto nga dalayunan para sa iban nga mga tao, kay buta na, puno na kada kwarto, may naga-occupy na, puno ang amo nga balay, kag wala na sing madugang pa. Kung sa aton pa isa ka tao nga puno sang balaan nga espiritu, ang iyang kabuhi kontrolado sang balaan nga espiritu, ina nga tao nga puno sang balaan nga espiritu sang Dios, wala na sang lugar si Satanas para sa iya, kay gin-occupy na ang bilog niyang kabuhi sang balaan nga espiritu sang Dios. Kabagdanan ang Episo 5:18 nagasiling, hindi kamo magpapuno sang bino, ang bino nga makahatag sang kalaglagan sa inyong mga kabuhi. Hindi kamo magparahubog pagis pag-inom sang bino, kundi magpapuno kamo sang balaan nga espiritu sang Dios. Punan ninyo ang inyong kabuhi sang gahom sang balaan nga espiritu, kag indi ang bino nga amo ang makalaglag kag magmaoy ang tao. So punan ninyo ang inyong kabuhi sang gahom sang balaan nga espiritu, kag amo ini ang tao nga qualified sa pag-alagad, ilabi na gid sa mga sensitibo nga hilikoton nga ginapahimo sang Dios sa aton. Kag nagapahanomdom pagid sa aton ang naunang Korinto kapitulo 3 versikulo 16 nga nagasiling, kamo amo ang templo sang balaan nga espiritu. Kung sa aton pa mga grupo sang Kristohanon, membro sang iglesia o konsimbahan, ang grupo sa mga Kristohanon ginatawag nga kamo amo ang templo sang balaan nga espiritu, kag ang balaan nga espiritu nagapuyo dira sa tunga ninyo. Kag dugang sini sa naunang Korinto 6:19 nagasiling nga ang inyo lawas, una iya grupo sang mga Kristohanon, kadwadre individual na kada isa, ang inyo lawas templo sang balaan nga espiritu, kag ang balaan nga espiritu nagapuyo dira sa inyo nga lawas. Busa gamitan ninyo ang tanan nga bahin sang inyo lawas sa paghimaya kag pag-alagad dira sa Ginoo.
So mayaon naton ang Dios paagi sa pag-alagad sa iya, kagamito naton ang tanan nga membro sang aton lawas, ang aton hunahuna, ang aton tagipusoon, aton mga kamot, mga tiil, mga baba, dalunggan sa pagpamati sa pulong sang Ginoo, kagamito naton ini sa paghimaya kag sa pag-alagad sa Ginoo. Ang inyong lawas siling sa Bible amogid ang templo sang balaan nga espiritu. Bosa nagpadayon ang Bible sa pagtudlo sa aton si Efeso 4:30. Nagasiling siya hindi ninyo pagpasub'a ang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu nga nagapuyo sa aton lawas, kung ang aton kabuhi balingag, ang balaan nga espiritu nagapangasubo sulod sa aton nga lawas, kay man ang aton lawas amo ang balay, dwelling place sang balaan nga espiritu. Bisan diin kita makadto, yara siya nagaupod sa aton, kay yari siya nagapuyo sa sulod sang aton mga kabuhi. Kag kun kita hindi magmatinon, tinumanon sa kabubuton kag sa ginatudlo sang Dios, ang balaan nga espiritu sa sulod naton nagapangasubo. Nagasiling siya, siling niya, hindi ninyo pagpasub'a ang balaan nga espiritu. Efeso 4:30. Paano naton mapasubo ang balaan nga espiritu? Ang Efeso 4 sa 22 tubtob sa 24 naghahambal sang subong sini. Siling niya, ubahan ninyo ang daan nga kinaugali. Inang kinaugali nga nagalaglag sa aton kabuhi. Kag siling niya, isulob ninyo ang bag-ong kinaugali nga gintuga katulad sa dagway sang Dios. Ano ang Dios? Balaan kag matarong. Amo ina ang aton isuksok. Amo ina ang aton nga isulob ang pagkabalaan kag pagkamatarong. Hindi naton pagbaliskadon. Ginapauba sang Dios sang balaan nga espiritu ang daan nga kinaugali, ang malaot nga pagbinatasan. Kag isulob naton ang bag-o Dios no na tinaugali, gagintuga katulad sang dagway sang Dios. Hindi naton ini pagbaliskadon nga ang aton isulob amo ang daan nga kinaugali, kag ubahon naton ang bag-ong kinaugali. Kung baliskadon naton ina, then ang balaan nga espiritu nagapangasubo sulod sa aton nga lawas, sulod sa aton mga kabuhi. Mga utod, gamito naton ang aton adlaw-adlaw nga paginawi. Kung ang isa ka tao magbakal sa malahalon nga bayo, sa atong pagwapo kay ti mahal. Pero basan ano ka mahal sina nga bayo, kung hindi ka kabalo magsuksok, magsulob sina nga bayo, kag ang imo pagsulob baliskad, kaladlawan ang guwa mo kay malahalon nga bayo, pero baliskad ang pagsuksok sang amo nga bayo. Amo-amo sini ang aton pagkabuhi. Kung baliskad ang aton pagpangabuhi sa sini nga kalibutan, nga ang ginasulob naton ang daan na kinaugali, kag ang aton ginuba amo ang bag-o nga kinaugali, kag gintuga katulad sa dagway sang Dios, then
ang aton paginawi baliskad katulad sang bayo nga malahalon, pero baliskad ang pagsuksok kag hindi maayo nga tulokon sa tubangan sa mga tao kay baliskad ang aton kabuhi. Kung baliskad hindi maayo sa panulok sang Dios kag nagapakasubo, nagahatag sing kasubo sa balaan nga espiritu. Dugang sini naghambal pagid ang Episo 4:31 tubtob sa 32 nga nagasiling, magpinatawaray kamo. Sugo ini sa mga Kristohanon, magpinatawaray kamo sa isa kag isa, subo nga ako, subo nga ang Dios nagpatawad sang tanan ninyong kalapasan. Kung pagpatawad sang Dios ang paghambalan amo ini, ginpatawad niya ang aton mga sala, gintinluan niya ang aton mga kabuhi pagi sa gahom sang iya hamili nga dugo ni Jesus Christ. Kag nagsiling pagid siya nga kung siya magpatawad sa aton, kalimtan niya ang tanan naton nga kalapasan, kag hindi niya na pagdumdumon, kag bisan pa ang nag-agi naton nga mga sala, kag ang mga sala naton subong, kag ang mga sala naton sa palaaboton nga wala pa naton mahimo, inang tanan ginpatawad sang Dios. Kag nagsiling ang Dios sa aton nga dapat kamo magpatawad sa isa kag isa, subo nga ako nagpatawad sa inyo, subo nga ang Dios si Kristo nagpatawad kamo, magpinatawaray kamo. Kung hindi kita makahibalo magpatawad sa aton mga kautoran dira sa Dios, katulad naton nga mga Kristohanon, then ang balaan nga espiritu nagapangasubo sa sulod sang aton kabuhi, kay nagsugo siya nga dapat kamo magpinatawaray. Ikaw kag ako ginatudloan sang Dios, higugmaon naton ang aton isikataw katulad sa paghigugma naton sa aton kaugalingon, kag patawaron naton sila bisan pa ang aton kaaway, aton patawaron kay ang Dios nagpatawad man sa aton. Ang ikaduha dire nga ginsiling nga ginsuggest sang apostoles nga amo ang mga dumala sa paghatag sang pagkaon sa mga katigulangan, amo ang mga tao nga puno sang kaalam. Hindi ini dotanon nga kaalam, kundi nga langit nun nga kaalam. Kaalam nga naghalin sa Dios. Amo ina ang mga tao nga pilion, ang mga tao nga may kaalam nga langit nun, kaalam nga naghalin sa Dios. Kagamo ini ang ginhambal sa Proverbs chapter 1 versikulo 7 nga nagasiling, ang kahadlok sa Dios amo ang ginhalinan sang tanan nga kaalam. Ginhalinan sang tanan nga langit nun, Dios nun nga kaalam. Ang kahadlok sa Dios amo ang ginhalinan sang tanan nga langit nun nga kaalam. Ang inasiling diri nga kahadlok, hindi ni katulad nga nahadlok ikaw sang ginasiling nga morto o kon aswang. Kalabanan sa aton nagapati nga may morto kag may aswang. Amoy na nga kung madulom ang lugar, nahadlok kita. Hindi katulad sina ang ginasiling nga kahadlok, kundi ang kahadlok diri nagasiling
pagtahod sa Dios. Kung imo iniihambal suno sa aton nga lingwahe ang ginasiling sa Proverbs chapter 1 verse 7 amo ini nga ang nagatahod sa Dios amo ang ginsuguran sang Dios non o kon langit non nga kaalam. Ang pagtahod sang Dios amo ang ginhalinan sang Dios non nga kaalam. So kon ang isa ka tawo gali nagatahod sa Dios, amo ina ang tawo nga masaligan kag may Dios non nga kaalam kay siya nagatahod sa Dios. Igahatag nakon ang isa ka example, ehemplo nga nasulat man sa balaan nga kasulatan, amo si Hari Solomon. Si Haring Solomon, ginpili siya sang Dios nga manginhari sang Israel sa nagaedad pa lang siya sang 12. Bata pa kaayo. Hindi pa niya kaya ang paghari. Kay ti bata pa siya. Wala siya nagakaigo nga hibalo. Pero ini si Haring Solomon nga 12 anyos pa lang nga ginpili sang Dios nga manginhari sang Israel. Nagpangamuyo siya sa Dios. Kag ang pangamuyo niya amo ini. Nagasiling siya, Amay sa langit, hindi na akon kaya ang pagpangulo sa imong mga katawhan sang pungsod sang Israel. Kag nagasiling si Solomon, Amay ihatag sa akon ang nagakaigo nga kaalam nga Dios non kag langit non. Kag ang iyang pangabay ginsabat sang Dios. Nagsiling ang Dios kay Haring Solomon, nya tungod kay wala ka man magpangayo sa akon sang manggad sa kalibutan, kag ginpili nimo nga hatagan ikaw sang kaalam, ihatag nakon ang kaalam sa imo nga wala dira sa iban nga mga hari sa bug-os nga kaalam. So si Haring Solomon amo ang pinakaalam sa tanan nga hari sa sining kalibutan. Kaya nga naangkon niya kaalam hindi dutanon kundi langit no nga kaalam nga ginhatag sang Dios sa iya. Aton tanawon ang kamaturan, wala nagsiling ang Dios kay Haring Solomon nga 12 anyos pa lang ang edad. Ang Dios wala nagsiling, Solomon, bata ka pa, ang imong himuon agod ba kaangkon ikaw sang ihibalo, mag-eskwela ikaw dito sa isa ka bantog nga university sa kalibutan, agod nga makaangkon ikaw sang ihibalo, agod nga ikaw makapangulo sang pungsod Israel. Wala. Ang Dios nagsiling sa iya, okay Solomon, ihatag nakon sa imo ang langit non, ang Dios non nga kaalam, agod nga ikaw makasarang magpangulo sang tanan nga mga taga-Israel o kon mga tao sa pungsod sang Israel. Kag nakita ini sang si Solomon naghari na. Example sini sa iyang kaalam ginhatag sa Dios sa iya. May duwa ka babae nga naga-istar sa isa lang ka balay. Okay, balay dalayonan. Dira sila nga duwa naga-istar. Kagining duwa ka babae, may kabataan. Ang ila bata, pulo parehas ang edad, puro man laki. So ang isa nagahulid siyang kagalingon nga bata,
Kag isa ka babae nagahulid man sa iyang isa kaugalingon niya nga bata. Pero sang gabi na, ginahigdaan sang isa ka iloy ang iyang bata. Kung sa aton pa, ginhimo niya nga ulonan ang bata niya. So mabugat ang amo nga iloy, ang iyang bata nga iya ginhigdaan napatay. Sang nasapwan sini nga iloy nga iyang bata napatay, ginkawat niya ang bata sang isa ka babae, kay isa lang sila kadalayunan. Guro grabe man ang tulog sang iloy to, way kahibalo, nga iyang bata ginkawat sang babae nga isa, kag ang iyang patay nga bata amo ang iyang ginbaylo dito. Ginbaylo niya ang buhi, iya gindala, kag ang patay ginbili niya sa kilid sang isa ka iloy. Sang nasapwan sa sining babae nga ang bata nga patay, hindi iya nagreklamo siya, kag dito siya nagdangop kay Haring Solomon. Kag sila nga duwa ginhusay dito. Kag ang kada isa sa ila hindi mag-angkon sadtong patay, kundi ang ilang ginaagawan nga duwa yadtong buhi nga bata. Si Solomon nagbando. Siling niya sa iyang soldado, dala diri sa akon ang pinakatalon nga espada. Kay akon ini nga bahinon ang bata, bukon akon halin sa tiil, pakadto sa lawas, pakadto sa ulo, akon partihon ini, kay hatag nakon dito sa isa ang katunga, kag ang katunga sa isa man kababay. Agod nga hindi na sila mag-away, partihon nakon ining bata sa ilang adwa. Ang siling sadtong iloy nga nagpangawat nga hindi man yung iya bata, nagsiling siya, okay, mayo pa nga partihon na lang na sa amon para wala sabit. Pero siling sang isa ka iloy nga amogin niya ang tunay nga iloy sang bata, nga nalooy siya, nga bukod ang bata, kag partihon nagsiling, Haring Solomon, okay na lang, ihatag na lang ina sa iya ang akon bata, hindi na lang pagbuka kag partihon. Si Solomon alisto kag nagsiling, ihatag sa iya ining buhi nga bata, kay siya amo ang tunay nga iloy, kay nabalaka siya, nahigugma siya, kag hindi siya gusto nga papatay ini nga bata. Therefore, siya amo ang tunay nga iloy. Kag ini napamatud-an ang kaalam nga ginhatag sang Dios sa iya, kay siya nakahukom sang gusto nga paghukom sa duwa ka iloy nga nagainaway tungod sang isa ka bata nga ginkawat man lang sa tung isa nga hindi iya kaugalingon iya nga bata ang iya ginkuha. So ang kaalam nakita dira, ini nga kaalam naghalin sa Ginoo. Kag ang ikatatlo dire nga qualification nga ginhambal sang mga apostoles nga pilion nga maghatag kag mag-supply sang pagkaon sa mga tigulang, amo ang tao nga puno sang pagtuo sa Dios. So amo ini ang ginsiling sang Proverbs chapter 3 verse 5. Nagasiling, magsalig ka sa Ginoo sa bug-os nimo nga tagaypusoon, kag hindi ka magsalig sa imong kaugalingon nga kaalam. Ang tanan nga butang nga imong paghimuon isandig
kag pangamuyoy ina sa Ginoo, kay siya magahatag sa imo sang nagakaigo nga kaalam kung ikaw magsalig sa Dios. Mga utod, ma-apply man naton ini sa aton pagpangabuhi sa sininga kalibutan. Kung ikaw may plano kag magahimo sang dako nga desisyon kung ano ang imong paghimoon. Una, magsalig ka sa Dios, magpangamuyo kag magpangayo sa iya sang nagakaigo nga desisyon nga imong paghimoon. Kay kung ikaw nagasalig sa Dios, ang Dios magabulig sa imo nga ikaw makahimo sang insakto suno sa kabubuton sang Ginoo, kay ikaw anak sang Dios. Hindi ka magsalig sa imong kaugalingon kaalam, kundi magsalig ikaw sa Dios. Tanaw naman naton si David. Naton una ginhambalan si Solomon, karon si David. Si David isa pa man ka pamatanon nga ginpili man sa Dios nga manginhari. Si Solomon sunod kay David. Una si David nga naghari, sunod si Solomon. Ari iya ang natabo kay David. Si David subo nga pamatanon pa man nga ginpili sang Dios nga manginhari sang pungsod Israel, amo ining kasaysayan niya. Nagbisita siya to sa mga soldado, din ay mga utod soldado man, soldado sa idalom sang Israel, pungsod Israel. Kag sang pagbisita dito ni David, iyang nabatian nga ang mga soldado sang Pilistinhon nga ilang kontra. Nagabuyayaw sa mga soldado sa mga taga-Israel. Kag ini nagabuyayaw sa ila, isa ka higante nga naga-challenge, nga nagasiling, pili kamo sa isa nyo da ka maisog nga mag-away, kay kami lang siling de Goliath ang mag-away. Kung maperde ang inyong maisog nga soldado, perde kamong tanan. Kung ako ang maperde man ang tanan nga taga Filistinhon. Si David nakapamati, wala sing mangako kay man higante to ya. Ginako ni David, siya ako ang mag-aaway sa iya. Ginpugnan siya mga utod, pero siling ni David, nagasalig ako sa Dios, ang gamhanan nga Dios sang Israel, nga makaluto sining Goliath nga nagapamuyayaw kag nakapakahuya sang ngalan sang Dios, ang Dios nga nagpili sang mga taga-Israel. Mga utod, sa laktot nga pagkahambal, nag-away sila nga duha. Sang nagtubangay na sila, si David nagadala pa siyang sungkod nga ginagamit niya sa pagbantay sang iya mga karnero. Kay man si David para bantay ina sang karnero. Kag may ara siya nga sungkod nga ginadala. Nagkadlaw si Goliath sa iya. Nya no na ginabit-bit mo nga sungkod, amo nang gamiton mo pag-away sa akon. Ano ako ido nga imong gamitan sinang isa lang ka sungkod nga gamay-gamay sina. Si David nagsabat sa iya, ikaw nagapalapit sa akon nga nagasalig sa imong espada kag sa imong kusog kag sa imong kadakoon sa imong lawas kay Goliath ikaw. Pero ako magapalapit sa imo nga magapakig-away sa idalom sa ngalan
sang gamhanan nga Dios sang Israel nga akon ginasaligan. Siya nagpakig-away upod ang pagtuo o kon pagsalig sa gamhanan nga Dios. Sa ilang pag-away, ginbutang ni David sa iyang ginahabyog ang isa ka bato, kag paghabyog niya naigogid ang Goliath sa agtang, nagcrack gid ang iyang agtang kag natumba siya. Siguro hindi naton mahangpan ang ginasiling nakon nga bato nga ginhabyog ni Haring David. Ato na lang gamiton ang tirador. Gintirador ni David si Goliath, naigo sa agtang, tumba. Hindi lamang lipong, napatay. Kag si David nagtungtong siyang likod kay nagahapaon siya. Si Goliath, gingabot ni David ang iyang espada ni Goliath, kag ginutod ang iyang liog. Kag siyang nakita sang Filistin noon, nagdinalagan sila sa kahadlok. Kag ilang hari-hari ang pinakaisog kagamhanan nga soldado nga amo si Goliath, ginpatay ni David. Tanaw naton dire ang diferensya. Si David nagasalig sa Dios. Si Goliath nagasalig siyang espada kag siyang kusog. Pero ang Dios nagmadinalagon kay man ang Dios gamhanan, kag wala sing bisan sino nga gamhanan sa sining kalibutan nga makatidlog kag makapakig-away sa Dios nga aton ginasaligan. Kag ini nga Dios nagapadayon sa paghambal sa aton nga nagasiling, kung ang Dios apin sa aton, sino ang makalandas kag makadaog sa aton? Kay ini nga Dios nga aton ginasaligan kag apin sa aton, gamhanan ini nga Dios nga wala sing makasarang sa iya. Wala sang bisan sino nga makasiparar sa aton halin sa aton Dios nga ginasaligan, nga mo ang Dios nga gamhanan, ang tag-iya sang langit kag sa sining dota kag sa tanan nga tinuga sa sining nga kalibutan. Mga utod, nagasiling ang Bible, ang inyong pilion nga mangin mag-aalagad sa mga tigulang naton agod nga mahatagan sila sa pagkaon. Pilion ninyo ang tao nga puno sa pagtuo o kon pagsalig dira sa Dios. Kaya ang tao nga puno sa pagsalig sa Dios, amo ang tao nga masaligan sang mga hilikoton sang Dios sa sininga kalibutan. Siguro tingbo naton ang tatlo nga gin-suggest sang mga apostoles nga amo ang mag-aalagad, magapangamot sa paghatag sa mga pagkaon sa mga katigulangan. Ang una siling sa mga apostoles, pilion ninyo ang tao nga puno sang balaan nga espiritu. Ang iyang kabuhi ginpuy-an kag wala na sing lugar si Satanas. Occupied sang balaan nga espiritu. Ikadua, pilion ninyo ang tao nga puno sang kaalam, may langit nun kag Diyos nun nga kaalam. Kay ini nga tao, amo ang tao nga mahadlukon kag nagatahod sa Dios. Kay katatlo kag amo ang katapusan gagin suggest sang mga apostoles, amo ang tao nga puno sang pagtuo dira sa Dios. Katulad kay David
Dako iyang pagtuo kung pagsalig sa Ginoo, bosa nagmadinalagon siya sa iyang pagpakig-away batok kagulayan. Kagini aton man himuon sa aton kagalingon, kay man ang Bible naghambal sa aton sa Habakuk kapitulo 2 bersikulo 4 nga nagasiling, ang mga matarong, ang mga anak sang Dios, ang mga Kristohanon, siling niya, magakabuhi paagi sa pagtuo sa Dios. Kag si San Pablo naghambal, nya ginlansang ako kaupod kay Kristo didto sa cross, kag indi na ako amo ang nagakabuhi, kundi ang Dios na amo ang nagakabuhi sa akon. Kag ang kabuhi nga akon ginakabuhi subong, siling ni San Pablo, akon igakabuhi paagi sa pagtuo sa Dios, ang Kristo nga nagahigugma sa akon kag naghalad sa iyang kabuhi para sa akon. Mga kautoran, bato na ini nga Kristo sulod sa imong kabuhi, kag magakabuhi ikaw kag ako ayon sa plano kag kabubuton ni Kristo sa aton. Ang Kristo nga naghalad sa iyang kabuhi, ang Kristo nga nagigugma sa aton. Mga kautoran, badatong salamat kag kabay ng paghidait kag kalinong igahatag sa Diyos sa aton karon kag bisan tugtog sa walay katapusan. Amen.